Sa Good Vibes, Sagay Softball Team 2026 Poly World Series champion. Ang mga student athletes halin sa school's division office ng Sagay City captured ang naging kampyon sa 2026 Poly International Softball World Series 14 and under division sa McAllen, Texas. Ilang ginpierde ang R12 Kino T sang Mexico sa finals sang Lunes. Ang team Sagay City ang nakakuha sang back-to-back na kadalagan kontra sa Mexican team para makuha ang titulo. Sa 30 ka mga international teams sa 11-game tournament campaign, Sagay City ang nagpangibabaw. Gindaog nila sa final day ang 4-game marathon. Ginpanginbulahan ni DepEd Secretary Sani Angara kag Department of Education Negros Island Region Regional Director Ramir Oitico ang nangin performance sang Sagay Softball Team. Suno sa kay Oitico, nagapakita lamang ini sang kabakod sang sports development program sa mga rehiyon.